Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian, mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Gentleman for Men. Iya ni siya ni Givenchy, no? 2017 siya nga version, bali mas updated. Panlalaki ni siya, pero kung luyag mo siya suksukod, bahala ka pag gusto ka. Ano ni siya klase nga hamot? Bali, sweet and sour, no? Tamis, pero may pagka-aslom siya. Kag may pagka-pulbos ni siya, tungod may ara siya sing iris. Angay ni siya sa mainit nga panahon, ang temperatura nga para sa iya is between 70 to 90 degrees Fahrenheit o kung 21 to 32 degrees Celsius. No? Kag hindi lang sado kainit kay maslom ni sa daan nga hamot na ano ang iya nga mga nota. For the top, we have pear, cardamom, kag pineapple. Laka lang na ang peras nga hamot sa panlalaki nga pahamot, no? Kag may cardamom siya, manutisyahan mo gid, kag pineapple nga gahatag siya nga pagkaaslom, kag pagkatamis. Na. For the mid, we have iris, lavender, kag geranium. Ang iris, amo na siyang gahatag siya nga pagka-lipstick, pagka-pulbos nga hamot, may lavender nga presko, kag geranium nga klaro nga hamot. Kag for the base, we have leather, black vanilla husk, kag patchouli. Ang patchouli gahatag siya nga pagkaduta nga hamot. Na, no? Kag kung ako pamangkuton mo, pwede ni siya sa pambabayi man, no? Kay tungod sa mga nota, wala man kinalista nga kung nga panlalaki ni siya, kay kung ako pamangkuton mo, pwede ni siya para sa tanan, no? Kanamin ni siya nga hamot, pero nakabutang gentleman, no? Ay, nako, tani, pwede man pambabayi. Anyway, kung namiyaan ka mo sini nga pahamot, pabalaan nyo lang ko. Kag kung may iban pa ka mga pahamot nga gusto istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa naso naman, bye-bye!